Mapuso extension sa prangkisa sa mga tradisyonal nga jeep, hindi sabat sa issue sa pag-phase out suno sa pila ka mga driver. Legal counsel sang LTFRB 6 nagpamalibad nga magsabat na tuhoy sa modernization program tungod sa gag order sang ahensya. Inagitutukan ni Daryl Marie Sarmiento live sa Haro, Iloilo City. Daryl? Agent Kate kahapon, sandig sa LTFRB, extended tubtub December 31 ang prangkisa sa mga traditional jeepney kagkumpasehan. Sa datos ng ginauyatan sa LTFRB Central Office, masobra 90% na sa mga transport group sa bugos nga pungsod ang nagasuporta sa PUV Modernization Plan. Apang lain ang nagakatabo sa realidad sa kalsada sa tagsakaadlaw nga pagpamasada sang mga driver sa ginatawag traditional jeepney. Sang ila pamangkot, extension lang gid bala ang pinakamahatag na solusyon. Makabig pampaumpaw o kontemporaryo nga solusyon sa pila ka mga driver ang pag-extend sa tubtub December 31 sang prangkisa sa mga tradisyonal nga jeep sa baylo nga June 30. Madumduman nga ginanunsyo sang LTFRB nga ginpalawig ang deadline na gudmahatagan sang tio ng mga driver nga makahimo upang magsulod sa kooperatiba sa pagpatuman sang PUV Modernization Program. Apang para kay Efren, ara man ini matuod sa kooperatiba. Pero ang problema, wala man ini madala sa consolidated members. Yung kaso, mag-pisaw tayo guro, madala guro kami sa pisaw. Kaya hindi na consolidate. Magutuman yung pamilya ko sini. Kaya mo malang pangabuyan ko, kay driver mo lang ko mo. Ang ibang nga miyembro sa co-op kag nadala man gani sa consolidation, disgusto man sa matabo kapag phase out sang traditional nga jeep kag modernization program. Kung sa akin yung opinion niya, mas gusto ko yung wala phase out. Kasi kaluluoy man ang ibang tradisyonal nga mga dulaan mga buyan. Hindi naman kasiguro nga asdagin na sanlogin ng ilang modernize na kaya hindi man pigado man ng income. Gintikuan sa GMA Regional TV nga makuha ang bahin sang LTFRB 6 na tuhoy sa higyo sa mga driver. Apang nagpamalibad na nga magkomento ang ahensya bangod sa ginpapanaog sa ilang nga gag order gikan sa central office. I hope na i-lift na soon ang gag order agad we can proceed with the press con where all the questions related to public land transport will be addressed by us. Kaya sa we will be violating the gag order. Natala naman kung tani nga magpatigayon sang press conference ng LTFRB kag LTO6 sumungad daw apang ila man ini nga ginkan sila bangod man sa nasambit nga direktiba. Kate, sa pihak sa pagpalawig sa deadline sa prangkisa sa mga traditional jeepney tubtub katapusan sang tuig, ang pila ka mga transport group ilabi na sa bahin sang Luzon ang nagpahayag nga madayon sa gihapon ang ila sinipat gayunon nga week-long transport strike umpisa sa Lunes. Sunod naman sa LTFRB, bukas sila sa gihapon sa pagdialogo sa sektor sang transportasyon. Kate? Madamo nga salamat, Daryl Marie Sarmiento.